Pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agud mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May waligno gidayhan? Kung ang isa ka patay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro. Ukon kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa siling nga palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi, mga misteryo sang kabuhi, kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi, DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod, kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Katapusan yapain sa katong sugilanon sa ton palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. Sa mayor kita nga dalan maagi. Hindi ako makasiguro kung pila ka minutos na nakaligan sa nakagat ako. Kag dapat nagsuksok ka sang madamol nga bayo. Hindi gani raincoat para hindi ka nila makagat. Hindi na no. Okay lang ako ya. Bobby, tulog ka. May naglumpat nga carrier. Akong bahala siya nung. Maghalong ka, Bobby. Oo, aram siya, kapalapit siya, oh. Ano ka, yanda ko nga ako niya binangon, ha? Sige, palapit. Baw, ato siya, oh, mapalapit ka gid, ha? Aring imo, oh, labong ko ikaw. Hay! Ti man, natumba siya. Nong, dali ka, Nong.
Madalagan ta. Dali. Dali ka! Dali ka! Puyate ako sang maayo! Oo, Nong. Babi, wala gila ko maguna-una. Nga kadamo gali sa mga survivors nga kasubog naton. Kanugon nga wala sila makalambot sa center. Hindi ka magkabalaka, Nong. Malapit na lang kita. Nong? Nga nagdulog ka, ho? Dali na, Nong. Dali na. Malapit na lang yung center. Nong! Nagtulog sa sako, no? Hindi. Nagapula ng iyang mga mata, ho? Patimaan nina. Nga madali na lang siya magbago. Datakihan niya ako. Nong! Nong Lino? Nong! Mayroon ganit nakalikaw ko ba? Nong! Pakibatuin kinabatsyag mo, Nong! Nong! Pakibatuin, Nong! Hindi ba lang silig mo? Walang iwanan? Hindi ba lang silig mo, Nong? Walang iwanan, Nong? Kaya pakibatuin na! Dali ka! Mapadahon kita sa pagdalagan! Kinanglan niya makaabot, dahon kita sa sentro! Dali na, Nong! Babi. Babi, hindi. May masugata kita nga mga taong tuod. Hindi ka magkabalaka, Nong. Mga tuod na sila ya. Akong bahala sa ila. Kari ka, uyatan kong kamot mo. Para makapadahon kita sa paglakad natin sa madasig. Masarangan natin ini, Nong. Masarangan natin ini. Nong, Nong, hindi ka magpaguyod na. Hindi ka magpaganot. Sige, Nong. Madungan ka sa ako, Nong. Dungan ka. Para nga hindi kita maghilayuay. Sige na, Nong. Dali. Babi. Kadamos ang mga nasugatan naton. Kadamos ang nagasugata sa aton. Wala to. Ang akong binangon ang bala sila, Nong. Nakita uman nga wala untat ang waswas ko sang ginauyatan ko ngayon eh. Oh, araw, may fugata sa ako, no? Aring imo. Man. Sige, Nong. Malapit na lang kita. Ara, no? Makita na nato ng gym. Salamat. May mga tao nga nagatindog kag nagauyat sang mga armas. Tabang! Tabang! Mga tao kami! Tabang! Kasiga ninyo! Mahimo pa kamo nga mabulong! Puti, nabatian mo? Kasiga, Nong, kasiga! Hindi. Nagalinupok. Kasiga, Nong! Ginatiro sa mga armado ngayon na ang mga tuod na nagasulong. Agoy! Gintagat niya ako sa butko, Nong, oh! Tunto ka! Aring imo ay... Nan! Man! Nong! Kasiga, Nong! Agoy! Ano na kita, Nong? Dali ka, Nong! Masakan na kita sa platform!
Mahimo na tunong! Sir! Sir, palihog lang sir ay! Unahan ninyong amigo ko! Sir! Agay, kapdi sa nga baga ko nga kagat ni Lino ba? Naging suyop niya nga akong dugo. Samtang nagahakos siya kay nasakon, kaginahagbayan ko siya. Sir! Dari palihog ko! Miss! Amo nang bulong, miss? Oo! Uy, isa! Ang agmas ng soldado? Nagataya kay Nulino? Boy-in na siya, sir! Diyos ko! Si Nulino! Kapula-pula na sa iyang mga mata, oh! Hindi na siya madapatan sang bulong, sir. Tungod naglatom na ang virus sa iya. Ano? Hindi! Kadamo na sa mga taong tuod. Ngara sa idalom sa platform. Sir! Boy-in na palihog ang abyan mo! Nulino, Nong! Nong! Nagpangako kita nga walang iwanan, Nong! Apang... Boy, ina ako, Bobby. Oo, Nong! Buyan ko ikaw! Alam, Bobby. Nulino! Nong! Hindi! Naglumpat siya sa idalom! Nagtupagin siya sa namtangan sa mga taong tuod! Kinupasa nila siya! Sir! Hindi ka na makusik sang tion! Kinahanglan niya madapatan ka na sang bulong! Nulino! Malawig nga tinuig na ang nakalikat. Apang indigid madula sa kaisipan ko ang mga hitabo sang nakalikat. Kag hindi man makuha sa akong sistema ang magbalik-balik sa duog nga ini. Agud handurawon ang nakaligad sa duog nga ini. Nagbulagay kami sa mga mahal ko sa kabuhi. Sa diin, nagagom sila sang masakit nga kamatayon. Paagi sa mga kiriyer sang balatian nga nagluntad sa duog nga ini. Wala sila nahatagan sang maayo nga lubong. Tungod nagkalaagnas lang ang ila mga lawas. Gani diri na lang ako nagahalad sang bulak. Kag nagasindis ang kandila. Kag nagapangamuyo ako para sa kalinungan sa ila mga kalag. Sininit nga manghod ko ang akong mga ginikanan. Subong man ang akong suod nga abyan, si Lino. Nga nasaksihan ko gid ang iya kamatayon
sa kamot sa mga taong tuon. Nang madula ako sa kaugalingon ko sa mga tinion nga ato. Kagun nagakatulog lang ako sa mga tinion nga ato. Piliton ko nga makabugtaw. Tuod isa ato kamalain nga damgo para sa akon. Isa ato kabangungot nga hindi ko na paghandumon pa. Nga mag-abot sa akon katulugon. Hindi ko na paghandumon pa. Natapos na itong matahong kasaysayan kaysa itong palatuntunan mag-misteryo sa kabuhi. Number 1! Bombo Radio Philippines. Patuloy na number 1 sa drama. Basta Radio Bombo! Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga dali kasi nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848
1988. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtub 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat.
Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na naton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands. Number 1! Paradyo Bombo! Patawar ako. Apag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluwi ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makamata sa magbalo sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot o kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong, masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron, sa kasugpon sang kasaysayan ni Grisel, ngayagin pasakop, kagaton man hatagan sang kabuhi, diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Sa kasaysayan. Kung ikaw, isa lang kadamgo. Is this goodbye? I hate to say, be back in his arms, forget me. As my life goes on. Nalipay ako sa nabatian ko kay mama, bahin kay Christian. Matuod gid man nga mabuot si Christian eh. Dako rin kinalain nila ni Stanley. Kagsubong, ginakaidlawan kong presensya niya. Apang wala na siya nagabisita diri sa akon. Nadulaan na kami sang komunikasyon. Wala na ako sang balita, bahin sa iya. Ang maayo pa, kantuan ko siya sa ila.
handa na ako nga magpaubos para sa friendship namon nga duha. Hi! Ba, wala siya nagsabat. Kado ka formal sa itsura niya. Uy, aktig ka pa bala sa akon? Wala gihapon siya nagkasabat to. Bahibalaan gid. May ginatago gihapon siya nga kalain sang buot sa akon. Christian, sorry sa tanan nga nahimo ko ha. Amo ganing nagkadto ako diri para isiling sa imo. Nga na-miss ko na ikaw. Bisan ka si mama, nagapamangkot na sa imo eh. Okay lang ako. Kagtungan bisa balay. Mabudlay na. Basi kung magkita pa kami dito sa boyfriend mo. Nakibalo gali siya sang bahin sa amo ni Stanley. Amoy nang nagalagaw masugilanon diri sa aton eh. Kamu na kuno ni Stanley. Kag naglapta na ina, hindi bala? Masamiga ni kamo nga nagaupod sa sulod sang isa ka salakyan. Ang concern ko malang kung tani, amo nga hindi ka pag-into ni Stanley. Kung tani, matuod nga ginahigugma ka niya. Tungod ako ang mas masakitan kung sakito niya ang balatyagon mo. Tungod abyan ko ikaw. Nagapasagot ka na sa relasyon namon? Kangabi nga mamalabag ako sa kalipay mo. Nakaibalo ako nga madugay mo na inang ginahandom, hindi bala? Ang gusto ko lang, amo nga magmalipayon ka. Hindi ako malipayon sa luyo ni Stanley. Nagsala ako sang ginhigugma ko siya. Kag ginhandom. Isa ka handom nga nangin bangungot sa kabuhi ko. Nga nagahibi ka. Luha balay na sa kalipay. Kwan. Ay, madali lang ha. Makuha ko sang mainom nato na. Mabalik lang ako dayon. Gusto ko nga mag-ibi sang todo. Kaghakson siya sang hugot. Ay hala, wala kita makatalapangod sang oras. Gabi na katama Mapauli na ako Dali, idulong ko ikawas na sa inyo balay. Sugata ko sa eskwelahan, buwas ha? Ha? Hindi ba na ginasugat ka ni Stanley adlaw-adlaw? Ati, pwede man nga, hindi lang anay ako magpasugat Matugo na ako kay Inday, buwas sa aga. Hambalon ko lang, nga ma-overnight kami sa ilan ni Jelay. Kami tapuson kami para sa thesis namon. Sige, ikaw ang bahala.
Nagagaw ta bala karon? Ha? Sa diin? Dito gihapon Sa daan naton wala nga ginalagawan, how? Sa bookstore? Ate, sige. Sugaton ko ikaw karon pagkatapos ang klase mo. Ba, hindi ba lang nga si Stanley nang nagatindog sa tubang sang inyo gate? Kagaraw, nakita giniya nga magkaupod kita. Saan di ka nagalin? Sa balay nila, Ay, hogali. Siya si Christian. Christian, si Stanley. Kamusta, pre? Ba, nag-walk out si Dayon? Ay, sorry Kwan, mainit lang sigurong ulo niya. Okay lang. Hindi ka magkabalaka. Nakapauli na si Christian. Kag dapat, nag-review na ako sang para sa ama nag-exam buwas. Apang nagagamong pensar ko. Ay, ang maayo pa. Karon na ako mabasa sang libro Maigda ako sa kama. Ay, si Stanley. Pilit na ginapangita ako ang pagpakamahal na ginapatungod ko sa iya. O kung masusto kung isiling ko nga mga ilusyon nga naghari sa akong dughan sa sulod sa madugay na nga panahon. Pero wala ako sa nabatsyagan nga kalipay sa kasing-kasing ko. Nga nagatangla ka naman sa kisame? Abi mo? Daw gusto ko na lang pinsaron nga nagbuang ka na. Nga naman nung? Nobyo mo na si Stanley. Amo ka man sinagihapon? Daga kaurungan kay ihapon? Grazel, dapat malipayon ka na. Nga ahaw. Hindi bala ako malipayon nung? Pamangkutang mga bituon sa langit. Kasi mga bituon ko yung mamangkot, haw. Kundi, daging pamatudaan ko lang ginsiling mo nga nagbuang na ako. Hindi, haw? Nga, haw. Sadto, sang hindi mo pa nobyo si Stanley, wala ka sang ginahimo kundi ang maghandom, mag-ilusyon. Subong ginhatagan na sang katumanan ng tanan, hindi ka magyapon malipayon? Paano ka nakasiguro nga hindi ako malipayon? Hindi mo pagkatuan si Christian sa ila kung malipayon ka kay Stanley. Nakita ko kamo kay ni Christian samtang nagalakat kamo sa dalan. Mag-abyan lang kami ni Christian. Bisan ano pa ang matabo nung... Hindi ka magpaagbay sa iya kung malipayon ka kay Stanley. Nung? Husto ako, hindi bala? Nung. Wala niya sa amo ni Christian. Ana naman ako sa amo sina nga gesture niya Halin pa man sang una. Komportable na kami sa isa kag isa. Okay.
Wala ko sang mahimo kung hindi mo gusto nga akoon ang matuod nga balatsyagon. Basta, isa lang ang masiling ko. Ano yun nung? Hindi ka magkasubo sa nga mo sina kung malipayon ka sa boyfriend mo. Oh, syempre, kung masubo ka, natural hindi ka malipayon. Inaganing kinasiling ko sa imo. Buang-buang ka. Nung... Hindi mo pa habi pag-akuon eh. Nga hindi ka malipayon. Obvious naman nga masubo ka. Projection mo lang nga malipayon ka sa iya. Apang hindi man matuod. Oh, hindi bala? Buang-buang ka? Ikaw ang buang-buang. Kagam mo sa imo istoryahon. Basta sis, tanday lang ang ihambal ko ngayon sa imo ha. Ano naman ina? Mas gusto ko si Christian para sa imo. Nakaibalo ako nga mas malipayon ka sa iyaluyo. Nga Kay amuin ang matuod nga naghigugmanay. Ang inyo ni Stanley, fake ina nga paghigugma. Hindi ba tuod? Ano? Fake nga paghigugma? Hindi matuod? Wala. May fake galing nga paghigugma? Abi ko anaya kung sa kagamitan na naegin na piki. Abi mo kung kaisa? Nagakamislead kita sa aton sala nga konsepto sa kabuhi kag paghigugma. Pero mag-abyan lang kami sa bungang Kristiyanong. Ina lang bala ang gusto mo? Matuod nga mag-abyan lang kami ya. Wala kami sang seryoso nga relasyon. Hindi man relasyon ang ginatumod ko ha. Tilawi nga binagbinago ng tanan. Kung mapamatudan mo, nga gustong ginahambal ko, amo kag istoryahon mo ako liwat, ha? Mabango na lang gani ako diri sa kama. Kamagkadto sa bintana. Madamos ang bituon sa langit. Apang isa lang na talupangdan ko. Kag-amo ko palang nabatsyagan ang pinasahing ang kalipay sa kasing-kasing ko. Kag pareho sang ginsiling ni Manong, i-assess kong balatsyagon ko. Kag na-feel ko sa kaugalingon ko ang kamatuoran ng ginasiling niya. Kay Christian matuod ako nagahigugma. Day, birthday ko na sa Friday ha. Pero sa Saturday sang gabi i-celebrate. Makadto ka gid ha. Kagdala ang boyfriend mo. Si Stanley? Oh, may iban ka pa nga boyfriend how? Buing mo eh. Basta ha, ara gid ka mo nga duha. Masunggod gid kuya kung hindi ka mo magpakita sa special day ko. Oo Sorry sir, hindi ka mo pwede nga makasunod. Ano? Salin ka makadto? Diri ka lang ha. Sorry kit sir ha. Imbitado gani kami diri sa parte. Ini ka kaintindi? Kwan sir, nagasunod lang kami sang palisisang subdivision nga ini sir. Kinahanglan nga makita namon ang invitation card sa party antes makasulod. Kay exclusive na sir eh. Ay, madali lang. Oh, nga Graysel? Sorry.
Nalintan ko nga dalon ang invitation card nga ginhatag ni Jelay. Wala ko makahibalo nga kinahanglan pagaliina Nan, kay katanga sa imo. Sel, hindi ako gusto magubang gabi ko, ha? Ganihimui na nga daan sa pagi. Manong guard, basi kung pwede lang nga matawagan mo sa balay nila ni Jelay. Kalayop sa ginalinan namon Sige ma'am, madali lang ha. Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts goodbye. Is this goodbye? Mga abyan, sundarin niyo sa pagpamati ang kasugpon sang kasaysayan ni Grisel, ngayagin pasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Sa kasaysayan, kung ikaw, isa lang kadamgo. Sa direksyon ni Marnie Mongkal. Love someone new someday. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang
Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound ginagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos sa kasaysayan. Nando sang kahapon. Kung mangyari man aking mahal na ikaw at ako'y magkatuluyan, mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag ikaw ay laging kasama. Asahan mo aking mahal, ang pag-ibig ko sa'yo'y di magbabago. Ang puso ko'y iyong iyo, ang puso ko'y iyong iyo, at sana'y sa akin lang ang pag-ibig mo. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Nando sang kahapon. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Maurice, good evening. Wala ka pa makailis? Nagabot bala ako sa timprano? Hindi. May ginhikot pa ako eh. Magpungko ka, anay. May ilis na ako. Dasiga palihog. Manyapon pa kita sa guway. Oo. Aring akong kwarto.
Si Gabriel, nagatindog sa tupad sang bintana. Kag nagtula sa iya mga mata ang kalayo. Daw si Gabriel na siya liwat. Maampo nga lalaki. Gabriel? May kinahanglan ka bala, Sarah? Si Morris, ari siya. Panyapon kami sa gwa. Amo bala? Ako amo man. Nagapaminsar man ako nga manyapon sa gwa. Nga makalahog ka pa sang subong sina. Wala ko sa nakita nga makahalamot dira. Kan. Madamo ka na bala sang napatay nga mga tao? Hindi ka man madamo. Nahadlo ka bala? Ngara sa piligrong kabuhi mo? Kan. Hindi amo sinangpot ko silingon. Nahangpan kong buot mo silingon. Hindi na kinanglan nga magpatay ako sa madamong katao. Agod nga mabuhi. Wala ako nagakinanglan sa madamong nga tugo kada adlaw. Kung wala ako sa makuha nga biktima, ang dugo sang sapat okay na sa akon. Pwede na gani ang dugo sa gilaga. Nga ginasugiran mo ako sang amo sina. Nagalaom ka bala? Nga kung makahibalo ako sina, magabaylong akong pagtamod sa imo? Nagalaom ka bala nga matabog mo ako palayo sa imo? Hindi ako makatulok sa iya sa madugay. Hindi ako makapadugay nga makita ang kaluoy sa mga mata niya para sa akon. Kagang kahadlok sa iya mga mata. Sige na. Magaling ka na. Nagahulat na si Morris sa imo. Nagakimit-kimit ka sa pagkaon, Sarah. Wala mo pa matandog ang ibang nga pagkaon nga gin-order naton? Kwan. Wala pa ako sang gana nga magkaon. Nag-snack ako kainay. Feeling ko may nagagamo sa kaisipan mo. May problema ba? Wala. Nakakadto ka bala sa cottage? Bay, nga anak ka pamangkot kasi na. Wala mong pamasabat ang pamangkot ko. Nakakadto ka bala dito? Oo, nakakadto ako dito. Kag nagapati ako, nga imo kahimuan ang parte sa cross kag sa mga ahos dito. Kag amo man sa benditado nga tubig nga ato dito. Akon kahimuan matuod ato. Kag anong gusto mo nga pamatud-an sadto, Morris? Isa siya ka vampira. Si Gabriel, isa ka vampira. Wala sang amo sina. Mahimo nga wala. Kag mahimo man nga mayara. Kung hindi sa vampira nga akong ginhimo, isa lang kapag usik sang tiyon. Apang kung mayara, kag kung may ara ano? hindi siya makahalin sa cottage. Wala ka sang gintandog dito, hindi bala? Wala. Hindi ka makaibalo magbutig, Sarah. Amo inang siling ni Gabriel. Diin siya. Wala ako makahibalo. Sang ulihi kami nga nagkita ay, nagsiling siya. Nga mapauli na siya sa iya ginhalinan. Wala ka bala malipay nga naghalin siya? Ambot lang. Pero, nakahibalo ako. Mamiss ko siya sa bugos ko nga kabuhi.
Nakaabot na ako sa akong puluyan sang una. Isa ini ka kastilyo, nga ginbakal ko mga 4 ka siglo na ang nakalikat. Nahuman ini sa bato kag kahoy. Matahom ini kung tulukon. May mga turi, may mga taytay nga bato sa balibot. Sang una, linibo ka mga soldado ang nagapanago dire. Wala sila makahibalo nga inakop sila sa isa ka vampira. Nakibot ako nga nagdalag ko na ang mga hulot. Naugali. Bisitahan ko ang mga presuhan sa idalom sang kastilyo ngayon. May dako akong alyabi nga risa akong bulsa. Kuhaon ko. Buksan ko ang dako kag salsalon nga ganhaan. Ara na. Bukas na. Nag-apri na ang dako nga portahan. Wala ini sa ginbago. Magluwas nga puno sang yabok ang palibot. Ginbuhat ini nga presuhan. Kaginasilutan ang mga tao nga makahimo sang sala diri. Kag sa idalom sini, ara ang katakumba. Sa diin, dira ginalubong ang nagkalamatay nga tag-iya sadto sini nga kastilyo. Kagara man dira ang akong ginatulugan kong gabi. Hindi priska ang hangin. Kag mabaho dira. Tuman kabaho. Tungod baho ina sang mga patay nga sapat. Tuman kalinong sang kastilyo nga ini. Tuman kadako ini. Kag matulom. Apang nagasulod sa akong kaisipan, amo si Sarah. Makita ko sa gihapon nga nagasaot sa opera. Nagpauli ako diri akong kalimtan siya. Kagamoy ng buhaton ko. Buhas, magita ko sa mga tao nga maninlo kag magkaayos ang kastilyo nga ini. Magita ko sang babae nga matipan sini kag maninlo. Madamo ako sa makuha nga kabulig. Agod nga masuhulan. Malakat ako. Luyag ko makakita liwat sa madamo ng mga tao. Kinahanglan makakita man ako sa matipan sa akong mga kabayo. Tungkol plano ako nga mabreeding sa madamo ng mga kabayo. Agod may kalingawan ako. Ari ako sa isa ka moderno nga resto bar. Sang una, taberna ini. Basami ako nagakadto diri, parang malingaw. Nagakadto ako diri sa ilimnan nga ini. Kaya nakaibalo ako, madamo sa mga taong ang nagakatingala sa ako. Bago di sa hanon lang ako nga nagainom sa bino sa natago nga bahin sa restaurant nga ini. May nagasiling
Nga isa ako kapari nga ginpagwa sa pagkapari. Kag hindi gani, nagasiling sila. Nga isa ako kamanggaranon nga aristokrato. Kag lain ulo. Sa sulod sang madamo ng inadlaw, mabatian ko ang tingog ni Sarah. Mabatian ko sa akong kaisipan nga nagapanawag sa akon nga mabalik na ako sa iya. Kag nabatsyagan kong kasakit nga ginaantos niya. Ang kamingaw. Apang wala ako nagasabat sa iya. Nagimbuhat ko. Ginsiran ko ang akong kaisipan sa iya pagpanawag. Untatong ko ng pagpaantos ko sa akong kaugalingon. Kung babatian ko ang iya pagpanawag sa akon. Kagang akong kalipay. Amo na lang pagpadalagan sa akong kabayo. Ginapadalagan ko ini sang tuman kadasig. Bisan pa sa gabi, kag matulong. Kag nagapalumba ako sa huyop sang hangin. Ari naman. Nadumduman ko naman si Sarah. Amoy pa. Masakay ako sa akong kabayo. Padalaganong ko ini sa madasig. Karon, makadto ako sa kwadra sa akong kabayo. Nagdalagan sang tuman kadasig nga akong kabayo. Ha! Si Sarah, nabatsyagan ko sa akong tubad. Madulog ako. Ho! Ho! Mabatsyagan ko ang presensya ni Sarah sa akong tupad. Pamatsyag ko. Nagapangabayo kami kaduha. Sarah? Nakadumduman bala siya sa akon sa mga tinion nga ini? Ano ba lang ginabuhat niya subo? Nakasal na bala sila ni Morris? Ang animal nga Morris. Nadumduman ko naman ang ginhimo niya nga pagtraidor sa akon. Kung wala magabot si Sarah ayhan hasta subong, nagaantos ako sa kainit, kag kagutom sa basement nga to. Ayhan tubtub subong, nagaantos ako, tungod sa gimbuhat sa Morris nga to. Ang akong kabayo, nagahiri-hiri. Ni Komiser, pasaylo ako kung ginpadulog ko ikaw sa makadali. Makita ko sa kadulom ang itsura ni Morris. Kag makita ko man si Sarah, nga nagaulon sa but ko ni Morris. Nga dapat akong nagabuhat sina. Sarah, ginbuhat ko ang tanan agud malimtan ko ikaw. Apang nga hindi ko mahimo. Nga hindi ko mabuhat nga kalimtan ka. Nga, Sarah. Ni Komiser, magdalagan ka sang tuman kadasig. Ha? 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 Maglupad ka pareho kadasig sang hangin. Dula asang bisan makadali ang kasakit nga ginabatsag ko.
Abang sa biyag sa imo kadasig sa pagdalagan, hindi gyapon makuha ang kasakit nga ginabatsya ko. Halos hindi ko mabaton nga kaupod ni Sarang isa ka lalaki nga isa kang mortal. Lalaki nga makahatag sa iya sa mga anak kag kabuhi nga wala sang kakugmat. Dasiga ni Komisar! Dasiga ang pagdalagan! Ha! Kung mangyari man aking mahal na ikaw at ako'y magkatuluyan, mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag ikaw ay laging kasama. Asahan mo aking mahal, ang pag-ibig ko sa'yo'y di magbabago. Ang puso ko'y iyong iyo, ang puso ko'y iyong iyo, at sana'y sa akin lang ang pag-ibig mo. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan Lando sang kahapon. Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batidwan Navarro. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Flash Paradyo Bombo! Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga dali kasi nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portico o porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers
ministers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salug separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa Nakarating na bago mag-anim na oras ang ating winner. Eto siya! Okay mga kabyanan, 20 minutos na kaligid sa time ng alas 11. This time, ari nang aton nga second winner sa... second winner ni siya, no, sa subong adlaw. First winner, no, kaya ginatagan sang ang ginatawagan to ginasang premyo ang third winner to kagapon. So this time ang aton nga first winner taga Barangay Singkang Airport, no? Si Ma'am ano ganito ang ngalan niya? Si Ma'am Celia Romero. Kaya siya niya proof of purchase winner dishwashing. Ano karon sa piyagalinya na winner nato dinhi mga kabinan sa 1-2 panalo part 22 promo. Sa piyagalinya karon si Bumbo Jazz de Jesus Madrigal sa paghatag sang premyo Bumbo Jazz. Yes, Bombodan! Kaya sa aton si mga pinalangga nga mga tagpalangati sa aton si Masuki, yari naman ho, wala untat, no? Aton si pagpalagtag sa aton sininga 1, 2, panalo, part 22, sang Bombo Radio ko Star FM, balde-balding pa premyo na may cash pa. Ari di na siling na ni Bombodan, aton si first winner for today, October 31, 2023, taga Block 2, Lot 16, Alice Street, Airport Subdivision, Bacolod City. No, of course, ang yan sininga proof of purchase winner, dishwashing soap. Kagin supervised ni Ma'am na Gladys May Sanchez ang pagbunot siya siningangalan today, mga kabombo sa aton sininga daily winner. Wala sang liwan, Ma'am Celia Romero. Ma'am Celia, gid man, no? Good morning, Ma'am Celia. Good morning, Miss Jazz. Hello. How old are you, Ma'am Celia? 65 years old. 65. Sige. Kataas ka, Ma'am Celia. Matingin ko bala. 65 years old. Ano pa si Mister? Oo. Anong trabaho ni Mister? Retired naman. Retired na. Anong palangitan ninyo ni Mister Abe? Pensyon na lang. Pila ka bataan now? 4. 4, tigdalalag ko na, ka-graduate na. May estudyante pa? Why na? May apo? Oo. Grabe, no? Pila ka bilog ang apo? Siyam. Tiyamako mo na, siyam. Bukod ba? Bombodan ko lang apo mo, jutay. Ako, damo man sa inablos lang, no? Pero iyaya siyam na gidya. Pilang na edad niya? 65? Oo. Tuloy ay lang ka muna kay ka 56? Excuse me, I'm only 25. Okay. 25. Sige. Ma'am, ready ka na sa baton sa imo sininga premyo? Oo, Miss Jazz. Yamakon mo na. San nabatian mo, ikaw gid ni nakabati? Ang anak ko lang kay ara ko sa piyak nagluto. Sige, nagluto ka. At least may nagapamati lang kaya mo na nga ton sininga sekreto mo, no? Ay kung wala sa may nagapamati o nagalanta, why gid? No, nada. Kung magdaog ka, hindi ka kabati. No, forfeit ang imo siniiya nga premyo. Sige. Ready ka na, ma'am?
Oo. Ti, sige. Ang aton si Unay hatag sa imo ang cash mo 500 pesos. Una nga hatag. 100 piso. Ikaduha. 200 piso. Ikatatlo. 300 piso. Ikaapat. 400. Ikalima. 500 Di piso. lang 500 pesos Ari na ba? sa akon, kamot na uyatan ko ang 500 piso. Anho ni ma'am ang 500 pesos? Ibakal ko liwat sang purchase para makahulog ko liwat. Tiyama ko. At aside from that, ano pagid? Ibakal sudan. Ay, tiyama ko. Muti, ano na no? Nang solve na ang sudan? Oo, ma'am. Oo, subong ti 11, 20, 25, manog panyaga, nati mabakal ka na ng sudan. Oo. May ano na to, may tinigang na to dapat. Oo, nakatigang na kami. Ti, sige Ti, ang imo sini nga pagpangagdaman sa ila ho sa nagapalamati, manda, pasakop man kamo sa Bomboray Jo, kaya makadaog man kamo pareha sa akon. By the way, kahapon, taga Barangay Singkang ka, ato ko to kagapon sa Jer Torres, din kaya ma'am? Nakaboto ka? Oo, ato ka, Abi, sir. natuwa ang imo nga. Ay, ka very good. Nakaboto kami. Mga good, mga pumuluyo sa Barangay Singkang. Law-abiding citizen. Law-abiding citizen. Sino ay hanto nagdaog? Quiet. Stop. O, cut. Sino ang ginboto mo? Cut. O, sige. Ang imo, sino mga pagpasalamat na lang Nagapasalamat ako sa mahal nga Diyos nga sakada ko pasakop sa Bomboray Jo, nakadaogi ko perme. Tapos, pasalamat man ko sa tanan nga mga sponsor sang Bomboray Jo. Ti, sige. Sa katapusan, ma'am, katapusan nga hambal, ano gani? Basta Bomboray Jo. Dali lang. Baliskad. Basta Radio, Bombo number 1. Star FM? It's all for you. Ti, sige. Congratulations, ma'am, na Celia Romero sa Block 2, Lot 16, Ali Street, Airport Subdivision, Bacolod City. Back to you, Bombo Daniel. Okay, salamat gid kag amoy ato mga kabyanan ng aton lucky winner sa subong adlaw. Nga nagkuha na siya nga premyo. Balik kita sa aton kung dugay-dugay magasugod na ang palatuntunan na bumbuhanay sa unto. Standby. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Inarekomendar ang pagkonsume sang tubtog 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabinagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi?
Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India nga napamatud-ana nga